Renel Auron. Ay kita sa una nga adlaw sang Hulyo, Sir Renel, no kaga Yes. do ka nasid sang may adlaw, kasi imagine do ka sa doon kita tudlo ko bisa sa Hunyo, subong tapos dali bugto na ang ginhawa sa Hunyo ay na kita subong sa Hulyo 1 kaya we are starting the second semester of the year, no? Kag amon subong ipakita sa inyo ang mga updates sa mga programa, of course, sa mga accomplishments, sa ating mga kapulisan, kag of course, yung mga advisory nato, tungkol ang Iloilo, ang Iloilo Province, nagdinapadaydarong na extended, nga mapaidalong sa Modified Enhanced Community Quarantine. No? Madamot tayo sa Laura, kamusta yung mga, nga Miyerkules ang agad. Ang Wibisang po. Wibis na sa France, kag okay man ang aton ng mga dalanon, kag wala na ang aton ng mga checkpoints, so nakapahuay din man ang aton ng mga pulisan, kag aton ng mga force multipliers sa France. I think with the end of the boundary or the border control checkpoints, isa nato kada ko papasalamatan dire ang mga barangay kapitan, ang mga tanod, kag may mga grupo ng mga force multipliers naton Sir Lauron, Yes. nga nagupugid sa ato, no? Just imagine for the past 15 days nga sila patial sa init, Isa ka bulan, Sir France? Ay, sa bulan din, no? Isa ka bulan, i-extend lang ito. Extended. So, isang ikabulan, just imagine, kag isa ka beautiful story nga amo nakita dire sa siniato din pahiwat nga border control checkpoint sa probinsya sa Iloilo. Nga grabe ang suporta sa atong mga pumuluyo sa sining mga volunteers naton, hindi lamang sa atong mga kapulisan. And of course, amon man, nga say kami sa mga administrative nga mga bagay sa nga aton nga organisasyon, dako nga among pagsaludo sa among mga kaupdanan nga nagapatial sa init. Kami siguro dili medyo maswerte because nga aircon ng among opisina, pero sa among mga kaupdanan dira nga may Ilonggo Caps, kadayawin kami sa inyo nga pagsakripisyo para mapatigayon ining pagbantay sa atong mga dalanan, no? So una dire pasalamatan tagid dire ang pag-check-in ni Daniela Victoria watching dire sa ato nga programa. Of course, si Mark Anthony Samson kag si Ella Bolivar. Good morning sa inyo. Kakabay pa start yung na-share ini atong video para malabutan man ang atong mga Ilonggo, Sir Lauron, nga ara sa ibang pungsod na shout out mo na ang imong bilabidu. Good morning dahil man sa pungno sa aton ng mga Ilonggos na sa pungsod sa Dubai. Sa Yes. UAE, I mean. UAE kag other parts of the world, no? Kaya ang aton nga OFW online help desk is open, no? Ang mga sa aton nga provincial director ni Police Colonel Gilbert Guerrero, ang official na wala kapahuway. Ang ba niya, i-accommodate, i-cater gate ang mga requested Lauron sa ating mga OFW kung sila may ilihog sa aton para sa ilang mga pamilya. Bisan sa mga amo na lang nagabagay, sila sa gawas ng pungsod, makabulig magkita sa ila sa France. Kag of course, ang ato ang mga regular mga supporter, mga fans club nato sila Ronda sa kag Oto, si Tatay Joe Totanes kag si Sir Chris Totanes. Good news Sir Lauron because ini mga Cholos Boys, no? May grupo de Cholos Boys na ilatawag sa ila. Nagapang-impake sila gapon, nagapang-repack sa ilang mga goods. Kay do regular dire nga orbraho ni sa Cholos Boys nga nagagather sila, nagapang-pack sa mga goods, especially sa this time of pandemic, kag gina-distribute nila sa mga pigado ng miyembro sa ilang komunidad. Tapos ini nga bulig no sa ato yung mga pumuluyo na may mga tawag naton sa France, mga less fortunate sa France. Yes, no, sa sininga chimpo, kinahanglan natin magbinuligay. Kaya kung sino dara amay sobra, I think may moral obligation kita na mag-extend support sa aton nga isigkap pariho, no? Kag kanami sa tong script of Sir Lauron sa ginatawag ang community pantry, nga in fact kita gid nag-una sa Iloilo. Ang bayanihan kiosk naton, iniimbita naton ang mga pumuluyo nga maghatag sa ila sobra para sa binakulang nga mga kaupdanan naton diri. Yes, kada po man ang nabulig ato Sir Francis na aton Provincial Advisory Council nga naghatag man sa ila nga bulig para sa pumuluyo sa probinsya sa Iloilo. Of course, ang aton nga Provincial Advisory Council for Police Transformation and Development kila pangunahan na sa nga mapisan kag dynamic nga pari sa Ahoy si Father Ricardo Inigo Jr. Of course, kumpos sila sa mga mabakas kaga taman ka supportive nato ng mga sector representative, Kaya no? aton gali nga police woman sa Oton Municipal Police Station Sir Francis no nga initiate o may initiative nga nagbulig sa aton nga mga pigado dira sa Banwa sa Oton, labi na yung mga sikat driver na
halin din sa iya bulsa Sir Franz kag may mga tao man nga nagbulig sa iya Sir Franz. Si Corporal Maxine Maxine June Joy. Parochile, no? Grabe po lahat, no? Inspiring. Ako mismo sa Lauro na inspired din sa sining nakita nato nga na-cover sa isa ka local TV diri sa aton nga ining aton isa ka upod nga na-capture ng kapanghatag sa mga pack goods. Ining pack goods iya ni mismo ay di kwarta kag na-encourage ni man ang iya mga kapdanan sa police station kag iban dala nga medyo may ara-ara sa uton nga magbulig agud nga makapangatag sa mga tricycle drivers. Kay andun na yung ining mga tricycle drivers, in fact iban pa rin mga drivers naton affected yan sa Lauro sa yung tawag na pandemya ini. Kita tanan halos di man Sir Franz apektado dito sa pandemic Sir Franz. Pero ang ba nato niya kita yung mga pulis ito medyo okay lagi. Especially kung sa government worker ka, regular ya ang bayad sa gobyerno sa ato. Di Sir Franz may sweldo kita no pero ini aton mga ano aton mga kauturan nga nagasikat Yes, nga ang ilang nga pang-adlaw nga ginakita mo nang ginataon mo nila Sir Franz. Kag gamay lang bala ang subong ang pasahero. Yes. So kung gamay ang pasahero tungkol sa mga insecure ngayon, tungkol sa mga quarantine measures, tamaan gid ka dako ang impact sila mga buyan. Yes. Kag of course, ang basta naton nga Governor Arthur Defensor Jr., kung wala man kita sa border control checkpoint, dubali ang nila is surgical lockdown. Yes. Kung diin dira ang mga barangays na may identified na positive case sa ato ng COVID-19, amo na siya na ibantayan sa ating mga ato mga pumuluyo. No? So, kabay pa nga despite sa pag-open sa ating mga borders, hindi magpatuyang ang ating mga pumuluyo sa paglagaw, tungkol nga ini paglagaw, isa ka halinan man nga nagadamo ang kaso sa COVID-19. I-observe din po natin ang ginatawag natin nga minimum health protocol. Yes, minimum. Basic na, kung kita sa public places o sa enclosed places man, dapat we don't forget to wear our face mask. In our case, we need to open temporarily our face mask kaya meron na kami ng border para na mapatian nyo kami sa amon ng mga ginapanghabal din, no? But generally, you have to keep wearing your face mask. Dapat may sanitizer kita per mga dala or kung dako-dako ba na kalaway, dako-dako. So, gamay. Dala kita sa medyo gamay nga sa aton bulsa para ready kita nga mag-sanitize ang aton mga kamot, di ba? Kaya nga may mauyatan kita makahugas kita sa atong kamot Sir Franz. Wow, gawin sa aton diri si Alan Companya, ang membro sa Churros Boys dira sa Kagbang Oton. Of course, kay Mama Susan dira sa Leganes, kay Ma'am Jenny Ong, ang sponsor sa amon nga makeup kag lipstick. Of course, si Mama Alasa, kay sa tanan ng mga Ilonggo Cups diri sa provincial headquarters nga nagatutok kay sa sining programa. Enjoy ka mo sa inyong mga kape, samtang ka pamatay ka mo kay kadalo sa namo sa inyo ang mga mainit nga balita para subo nga aga. Sa laro unahin. So, gina-congratulate na to no, ang Padilla Municipal Police Station sa pagdakop sa isa ka wanted person. Ini siya amo si John Hill Palma. May kaso ini siya Sir Franz ng rape. Kag wala sang bail nga gina-recommend ang aton nga korte. Yes, local. Very good, you know. Ako sa Lauro niya, akik ako sa mga muna yung klase sa kaso mo. Ang papanglugos, no? Especially yung ating suspitsado, kasado, no? So what's the reason nga manghalit ka pa sa, especially sa mga iba nga babae kag sa kabataan? So, kinakadayon naman diri ang Barotac Nuevo APS sa pagpanguna, of course, sa mapisan nga Police Major Rowena Hobiero sa ilan ng papatuman sa aton nga fishery laws, no? Apat diri ang nadakpan, lima diri ang nadakpan tungod sa illegal na pagpangisda, tungod wala ini sila sa registration sa marina, no? So, thank you, congratulations again kay Police Major Rowena Hobiero, kag of course ang team Barotac Nuevo APS sa pagkadakop sini kay Joel Batadlan, Harry Matapin, J. Bebeng, J.L. Bibig kag si Markel Andia, no? Ini sila tanan-tanan halin sa Banate kag ini sila nadakpan sa banwa sa Barotac Nuevo nga naga-illegal nga naga-pangisda. Yes sir, no? May ali mo kita no sa banwa sa San Miguel.
dakop naman si Edsel Marte sa kaso nga paglapas sa Provincial Ordinance 2017-145 or mo ini ang anti-illegal quarry operation may ara ini sa Sir Franz ang open date ang iya nga delivery receipt. I think wala kami nagkulang din sa pagpanumdum sa kapikag balita na ining mga quarry operators, i-check nyo din inyong mga papilis. Delivery receipt is a basic document nga dapat ginapadala ninyo sa inyong mga drivers kung sila nag-transport sa inyong mga quarry materials in Lauron. And you have to check, inabala may date, inabala hindi tamper ng date. Kaya kung ini siya mga tampering, ining undated, ining expired, may mga expired, ano ba doon? Pero I think, basi kung may ara, then check niyo because kabalo man sila sa Lauron sa mga requirements kung ano ba ang dapat nga legal na pag-transport sa mga quarry materials. So ini isa sa France, isa ini ka negosyo, so dapat i-secure na tanan yung mga papeles sa France. Correct, okay, buol mo. Oo, sa isa ka negosyo, siyempre, ma-deliver ka na lang, takpon ka pa, tungod lang sa amon ang violation sa France. Kang ginak, may nadakpan isa ka wanted person tungkol sa rape. Ayaw naman si Bona, nadakpan naman si Nero Gumban Sr., 41 anyos. Kasado pa ng isang Purok, Pavia, Iloilo, Purok 4, Pavia, Iloilo. Tungkol din siya nakapatubang sa kaso ng abuso sa kababaihan. No? Isa nga mo kang ginapantayan din sa Iloilo Police Provincial Office, especially ng ating babae bakong project sa Lauron. Ginatutukan sa aton niya Provincial Director ni Police Colonel Gilbert Guerrero ining mga kaso kung sa diin ang biktima, mga kabataan, kag mga kababaihan. Kani gabi todo suporta sa aton nga Provincial Director nga i-sustain ang mga activities sa sining atong Babae Bangon Project. Kag we're happy Sir Lauren, I think na-schedule ang atong nga Babae Bangon Project for validation. Yes. Para lang full-fledged na siya nga isa ka best practice. So sa may mga problema nga pareho sila, no, report lang ako sa atong kapulisan, kag may ara kita ng proyekto sa liwat sa France, Yes. babae lamang nga mga buligi sa inyo. Kag of course, ang mga kabanuhanan, nga kung sabihin, huwag pa kamo kabati, no, sa ginatawag nga Babae Bangon Project, base pwede kamo ka-coordinate sa aton dira nga WCPD kay sila niya ang focal person sa pagpatuman sa sininga proyekto para maplanuhan naton. We can coordinate with your local chief executive kung paano madihon kag ma-implementar ang mga programa nga santo sa kinahanglanon sa mga babae dira sa sinakang munisipalidad. Kag we're happy Sir Lauron, damo-damo na sa mga municipal police, munisipyo, local government units nga nagsuporta sa sinang project. Yes, kada mo dali sa France, no, namin lang kaya ang ilang suporta para ma-sustain natin ang programa nga babae pa. Kaya ang project nila nga ginalihon, arang kung ano ang gagabagay sa banwa. Like for example, kung sila mga babae sila mahilig mag-ubras ng mga rugs, di ba? May mga kandila, may mga chips, kadamo lang. Kadamo lang sa pagkakako, hindi nga bulig sa atong mga kababaihan, no, nga mga biktima, nga mga tindog sa ila kaugalingon, kag ili mga babae nga Pigado. tawag na ito nga pigado sa France. Yes, so amo na nga aton nga ginatutukan dire sa aton nga Babae Bangon Project kag ginadayon mo naton ang aton mga kapdanan dire ang Women and Children Protection Desk nga nagaserve nga focal person sa sining pag-implementar sa Babae Bangon Project. Nagkakapo Sir Lauron, nag-attend na ako sa isa ka Zoom meeting with the Prime, no, kag Pag-asa, Task Force Pag-asa sa Iloilo Provincial Government tungod nga ginatutukan natin si Bong Sir Lauron ining kaso sa suicide diri sa probinsya sa Iloilo, no. Nagataas ani sige padayon ang numero sa mga suicides diri sa probinsya sa Iloilo kag we're happy diri sa Iloilo Police Provincial Office nga na-recognize man sa sining grupo representative from DOH from Provincial Government Health Office nga na-recognize nila ang aton nga ginapatukod or gina-establish nga pagpoliki desk sa aton mga kapulisan sa Lauron. So dako man ini nga bulig sa aton mga kumuloy sa mga kabanuhanan sa France, no, basi kung may mga problema sila sa ilang pamilya nga nakita nila nga may pagbago, pwede sila coordinate sa aton mga WCD o sa Pagpoliki Desk para matagaan ini sa nakikigong action sa France. Yes, pagbago sa mga behavior, kaya ini sa mga simptoma, sa possible na suppress ang inyong mga membro sa pamilya sa tinatawag nga depression. No? Kaya depression, lain-lain na cause. Base, huwag ka mo kabalo, ang inyong bata gali, broken hearted, no? Abi nyo, nag-chat-chat na sa permit, imo yan, naka-build relationship online. Kada one time, nag-break siya sa iya na online friend,
Kaya nasakitan nasakitan din siya. No, so may mga sudden change sa behavior, kauna, tatlo sa kabisis magkaon sa daw, so isa na lang. Pero isa makakaldero. What I mean, let's be serious about this, no? Ay may mga sudden change of behavior. Kung ang bata mo kauna, bibubuhay mo, so doon din na may istorya, pero nakatulog, please check. Ay base pala nag-umpisa nga nalamon sila sa natawag na depression. Kaya ang depression, isa ka primary na suspect na killer sa sining mga nag-suicide natin ng mga kautulan. Yes, so sa liwat to, may kita nga pag-ulikides. At kung may mga sa liwat natin, kung may mga sudden behavior sa inyong mga family members, pwede natin ma-refer sa pag-ulikides. Kapag ang aton mga personal na in-charge nila, ang mga mag-refer sa mga professional sa branch na makabulig sa ina. Yes, ang ato nga pag-ulikides focal person sa mga stations, what they can do is to facilitate sa appropriate nga action sa sining mga kaso no nga ginatubang sa inyong membro sa pamilya. Base pala inang mga cases, Sir Lauro, inang mga sudden change of behavior, inang pagluya sa bata, or hindi mo na ma-approach, base mo lang kulang sa paglaygay. So may ara kita sa mga police station nato sa ginatawag na Provincial Mobile Force, ano ba ako ang Provincial Municipal Advisory Council for Police Transformation and Development, kung saan in-member nila ang pare or pastor. Damo sa mga sektor dahil isa ang religious sector sa France, kaya naghahatag sila sa mga advices no para makaganagan na naginabatid sa ato ng mga pumuluyo na nagasuprer sa depression. Kung kinahanglan isang expertise, professional expert to intervene like psychiatrist, psychologist, then pwede natin ma-refer kay very active man ang aton nga neuropsychiatric section sa health service natin diri sa Region 6. Nakontak natin si Police Major Joy Bolivar, no? Nga willing siya mag-intervene, mag-support, psychosocial brief interaction or support sa sining mga individual na nagasuppress sa depression. Ngayon sa atong mga pumuluyo, at ang natutok diri sa atong kapikag balita, at malabutan sa atong programa, hindi ka mo magkauhiya nga magpangayo suporta kung nakita ninyo ang inyong member sa pamilya na nagasuppress ang tawag na emotional or psychological problem. Hindi hindi buang ang nakakanto sa psychiatrist, no? As soon as pwede pa kita ka-intervene. Sometimes may chance pa na ma-stop ang posibilidad na mag-suicide sila. Please we do it the earliest possible time. Dulaon na to ng komisaryo sa France, no? Ang nagkakadto lang sa psychiatrist, buang. So, dulaon na to din para matagaan na to sa bulig ng ato ng mga pinalangga sa kabuhi ng mga buligan man sa France. Yes, common abi, Sir Lauron, kasi sa atong mga tumalanaw diri. Di ba ang ginatubra natin is, the moment we have problems, we talk to our friends. Yes. We talk to our colleagues, no? Pero you know what? While our friends could listen to us, while our friends could sympathize with us, sometimes there is a level sa ating emotional experience or psychological bahin nga kinahanglan sa expert. People who were trained to handle these particular cases. Kaya siguro dako man sining factor sa France, no? Ang relationship sa sulod sa pamilya sa France. Kaya nga, ikaw mismo nga nagasupper sa amo nga bagay na hindi mo madirekta hambal sa imong ginikanan sa iban pa, no? Yes. So kung maayo ang inyong relationship, siguro ang inyong kabataan makadirekta hambal sa inyo, kag kung makahambal sila sa inyo, matagaan ninyo sa mga nakakaigo nga aksyon. Tama, good, no? So, we hope and we pray that all families will have a common, open communication para ma-avoid ining mga depression na hinasuffer sa tagsa-tagsa, no? Okay na ang depression, no? Kagata niya, may pag-ulikites kami. And isa naman, katapita sa good news, kung medyo yung mga discussion subong, let's talk with the good news. The good news is, subong hapon, within this day, i-release na sa Iloilo Police Provincial Office sa ating Facebook page ang winners sa Sining Bayanihan. Kagahapon Sir Lauro, asal ito di Sining Bayanihan, nga sa ating tumalanaw. Sining Bayanihan is a program nga related sa ating nga pag-implementar o suporta sa kikida, kabataan o droga, terorismo, kag ini sila engaged ang ating mga kapulisan para sa different areas of arts, no? So may literary, visual arts, performing arts, interpretative, dance, at may short film.
nakita nato sila ron sa 124 entries. Hindi pa dahil sa atin, overwhelming ang talent sa sining mga kabataan. Wala nagsala ang Philippine National Police nga iubrahon or i-sponsor or spearhead ini nga programa because hindi nato nakita nga amidst the pandemic ini nga ato kabataan sa probinsya sa Iloilo may gitagaan or may araw niya kung mula sa lawag sa tawag ng outlet para ma-express ang ilang ng mga talento. Teka, napagawa nila ilan ng mga talento sa France, no? Kaya sa aton ng mga winners, congratulations. Yes, kapag sa aton din subong, ang aton nga upod dire nga regular nga anchor si Police Lieutenant Maria Faye Omite. Good morning, ma'am. Good morning, Ma'am Omite. And of course, upod naman ang aton nga upod sa Iloilo PPO News team si Wanto. Si Police, si Patrolwoman Maria Lorly B. Busol Lugmawag. Halong-halong ka mo sa inyong biyahe subong. Kaga, see you later. Alams na yan, alams na. Pagbalik ko doon alams na. Wala nga mo, kung ikaw mo nagkanto. So, please, alams na. Matik na yan matik na yan. Ma'am Pingping, Wanto, of course, Anila Depositar nagatotokin sa aton. Ang imong mga big fan mo sa PSMU Mga kabataan ko sa France sa PSMU. Okay, again, watch out for the release. Sino ba ang top 3 winners sa kada kategorya sa aton sining bayanihan, no? At muli, napadala na natin sa region ang ating first placer, Sir Lauro, to represent Iloilo Province, Kikidat Group dito sa regional na competition. And we're hoping that all our winners will really emerge champions sa regional level para represent nila ang Region 6, ang Pro 6 sa national level na competition. Kahapon, of course, nakita naman dire ang entries naton para sa meron ng ang karagatan tanghalan. Katahong sa mga entries naton ang atong diri commission nga mag-represent amo ni ang taga-putotan kag believe ako sa kabataan the way they really come up with the film, no? The concept, beautiful. Dako ako nga pagtuo nga we can make it big sa regional level. Kung taga-ano lang sila sa France ng chance, no? Na mapakita ang ilang mga talento kaguruan sa France. Yes. Again, hindi na pasama tayo na mo ang mga tumalan na asamang dire sa subong na upod sa ating programa. Cristo Tanes, dira sa Kagbang Oton, upod ka na tayo Joe, no? Kag ang Chulos Boys. Congratulations, how we wish we could participate sa inyong gift giving on Saturday. Kanami pala na. Ini sila, majority sa Chulos Boys, mga professionals din sila sa Lauron, mga seafarers naton. Kag naga-pull in sila sa ilang mga resources para makabulig sa aton nga mga pumuluyo, no? Kailangan sila sa ilang, wala sila handlong na magkanta sa politika pero tungkol sila may blatsyagon para sa isang kapareho nila, here they are, no? Kung sa ganyan ang papuwali nga, usually ba sa mga aton yung mga kalalakihan, ini mag-gift giving, doon ka corny, no? So majority, ang bias nila is, sa mga kalalakihan, doon na kornihan sila abi mag-gift giving, ilang kamutot po sa mula lalaki, mamutos ka po sa noodles, sang sardinas, sang bugas, dasun maglagaw sa magkadto sa mga kabaranggayan o pumuluyo nyo o tupad ba rin yung maghatag sa doon ka korne, di ba? Kaya usually nabala natin niya, basta lalaki ka rin, hampang na sports, team na dasi ka yan. Pero magambal ka, mga amigo, kita, mag-gift giving kita, dami na rin, hindi. Kahit pa feeling nila, pinang mga trabaho, doon pang babae mo naman. Pero, ano man sa France, siguro na, naisip man nila, no, kailangan sila na tinutuyo, makabulig man sa France sa pareho na. Yes, especially nga iniaton mga chulos boys, mga seafarers. I do believe ang pagbulig ninyo sa inyong mga kasimaryo, isa man isang Thanksgiving, no? Sa mga grasya na nabato ninyo bilang mga seafarers, you are blessed. Compare sa kadamo sa muluyo, kaya I think it's so nice that you also share with them your blessings. No? Kaya kabay patani, more blessings will come to you. Kaya namin yung mga i-pray natin po Sir Lauron, yung mga tao na naghahatag idea sa suporta, kaya nag-extend support, they will be blessed more. Para makahatag man sila sa blessings man nila, makashare man sila sa So,
they will become also a blessing Yes, to Lord. many. Lord, bless mo kami ay para we continue also to be a blessing to many also. Okay. Sa atong mga kapulisan, ang atong serbisyo, ang matawang pagserbisyo sa atong mga pumuluyo, isa na sa mga blessings na dapat man natin i-share sa atong isig kampariyo. No? Gaya sa inyo dratatan, ito malanaw sa sinikampay kag balita, padayon kita na binuligay para together we will heal as one. So mo yan to mga balita kag impormasyon nga mula tipon para sa subong nga aga. Salamat din sa inyo padayon na pagsuporta sa sining the new big hit sa Police Regional Office sa kadto sa IPPO ang Kape kag Balita. Sa liwat kami ang inyong mga inungkap sa ngalan sa aming Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero. Ako ang inyo maambong na inungkap sa Senior Master Sergeant Francisco Lito Jr. Police Executive Master Sergeant Renel Oro. Inyo Masaligan!